Mga kasimanuay kita no sa Balite Municipal Police Station kung sa siya nakabuo kita informasyon nga rong ray karon nga suspect sa pagbuno patay sa sangka 31 anyos nga lalaki sa maya barangay Florencio Balite kung Sabado nga ni Pebrero 8 nga na mga kasimanwa nga nakabuo kita informasyon nga hadakpan yun nga ni sanda mga kasimanwa kung siya presente yun sanda nga iya nakakustdiya sa Balite PNP karon nga adlaw mga kasimanwa. Bali rong raya karon nga daywa ka suspect hay nag-surrender no sa aton karon nga mga kapulisan aga idto man gihapon sa nasambitan nga barangay sanda nga nira na dakpan no mga kasimanwa. Kumatandaan naton nga ray karon nga ko Sabado no Pebrero 8 hay ray karon nga namatay nga ni si Chelmar Salon nga ra 31 anyos nga lalaki nga matapos nga habang gahampang raya sandait imaw ita ray karon nga pulan no nagahampang mo sa sangkapulan hay umabot rong ray karon nga magmanghud nga ra na karon sa area aga pagkakita nga ni nanda kaya sa ray karon nga biktima hay anda karon nga ginbayo sa sugod itray karon nga sa sud itry karon nga pulan hasta nga ni nga nagpangabot yung sanda sa ginagsanay mga kasimanwa ag idto nga ni umabot sa sangka farm nga to ag idto nanda gintadtad puno rong ray karon nga biktima kung sa siin pagtapos itry karon nga krimen hay nagpagagyo rong ray karon nga magmalanghod nga suspect mga kasimanwa aga syempre naghiwat ita manhunt operation ng aton karon nga mga otoridad garuyon nga ni kaina nga actually kagabi nga ni kunon sandara naga surrender no mga kasimanwa pero kaina kita nakabaton ita impormasyon nga iyon nga ni no sa aton karon nga Balite Municipal Police Station rong ray karon nga mga suspect sa makarahay wa pa nato na buo rong panig itry karon nga mga suspect nga na mga kasimanwa bangon di nga ni isanda maistorya makaron no nga ni aton gidang respetuhon ro anda karon nga desisyon mga kasimanwa aga sa makaron hay huwat lang pagid kita sa dugang pa nga mga update sa raya karon nga natabo nga insidente mga kasimanwa kung alin dumanging na disposisyon sa raya karon nga mga suspect mga kasimanwa so uro yun ro aton nga report maghalinya karon sa aton nga area of responsibility sa kay patrol with kasimanwa nga Jerome Lastimosa para sa patas ug may tigbusong pagpanerbisyo publiko with kasimanwa Kensday and Braulio. Ako si Kasimanwang Jeneline Gano at Energy FM Kalibo Kasimanwa ko palangga ko.